Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:07. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental magapanagtag sang 3,000 pesos nga gratuity pay sa mga job order employees. Yunega nagapabilin nga mapag-on suno kay Vice Governor Ferrer. Sa mga balita national, vaccination sa mga top officials kay soldado ginakwestiyon ni Senator Hontiveros. PhilHealth magapasaka sang balayran masunod nga tuig. Sa balita international, India naka-record sang 6 kabago nga variant sang coronavirus gikan sa UK. Samtang sa balita sa sports, PBA handa kay panagdag ang bubble game technique sa PFL kag PVL. Balita entertainment, Lani Misalucha kag iyabanan naga-suprer sa brain meningitis. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga pagpati sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Maayong aga Bacolod, magagabilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Disyembre 30, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system nag-apekto karon sa nasilangan nga bahin sang Northern kag Central Luzon, samtang ang trough sang low pressure area ang nag-apekto naman sa nasilangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao. Ang Eastern Visayas mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang trough sang LPA. Ang Central kag Western Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Sa aton nga temperatura, mabadyagan ini sa 24 degrees Celsius, tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw, nagbutlak la 6 karon nga aga, magatulod naman karon na las 5:36 sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extend. Alright, good morning mga ka-aksyon. How are you? Happy Wednesday gid sa tanan naton nga mga ka-aksyon no nga nagaupod sa aton subong gid nga agas sang Miyerkules. Good morning kay Alex Monteza, ara Japon, si Sir Alex Monteza. Si RR Muntua, duwa ka adlaw antes magbiya sa 2020. Bodo ka laba-laba gini. sige, basahon ko. Duha ka adlaw antes magbiya sa 2020. Pasalamat sa Ginoo bangod sa mga maayo nga hitabo subong nga 2020. Kabudlayan, kalimtan, mga grasya, pasalamatan. Subong nga tuig, Aksyon Radio sa Facebook Live ako na diskubre sa isa ini sa mga manami nga hitabo sa akon nga 2020. Gani, salamat Aksyon Radio bangod sa inyo na develop ko ang akon talento, bangod kamo naging inspirasyon ko. Sa 2021, Aksyon Radio kamo sa gyapon mangin kaupod ko. Pagigugma ko sa inyo, hindi na magbag-o. Bongga! Action door, sample bisa expression mo nga ay kalain. Ay kalain. Okay na? Kaya Judy Florentino, good morning. Kaya hambal ni RR daw si Princess Sarah kasi imo OOTD ay kalain. Gala. Thank you. White tasubong para daw ka white is sign of purity. Char, symbolizes purity man siya. Kaya Lito Dayap, good morning. Happy New Year. Advance Happy New Year.
kay Alex Monteza, patamyaw palihog sa Abyanta nga gatanday sang transistor samtang naka-tune in sa ARB. Ay grabe ba gatanday gidya? Makurintihan kagani ang butsi mo. Kaya Miss Heaven Heaven, Homa Lumena, good morning, advance Happy New Year. Kay Valencia Kenneth, good morning Aksyon, Idol Boy, kagwapa Dorel nga pita guys. Thank you sir. May lang nga pagpangape. Kaya Sir June Mariradok, good morning Aksyon Boy and Dorel, mga ka-energy fans club, mga gwapo kagwapa da. Gali sa personal, mga radio announcer, kay naglabay ko da gapon. Watching FB Live here in La Castellana. God bless and stay safe. Oy, naglabay ka di gapon. Sir, tanin ka ba? Kaginggaan, taka face mask. Oh. Kaya Elizer Likayan, good morning. Arnel, face mask action radio ha, hindi face mask sa surgical. Face mask action radio kag calendar of activities. Sino na? Si, naglabay di ko nagapon, si Sir John Mariradok, Action Boy. Member man siya sa Energy Fans Club. Okay. Yeti. Kaya Eliezer Likayan, good morning. Arnel Po de Samparado, good morning Action Boy. And Aksyon Dorel, advance Happy New Year, watching live from Barangay Mansilingan. Yes. Rosalina Espadero, good morning. Kay Sir Michael June, P. Season, good morning. Aksyon Boy and Dorel, monitor here from Ortigas. Aga pa naglukso sa balay. May appointment lang Keep safe sa tanan ko nga Energy Fans Club. Salamat. Priroel Silva and family, advance Happy New Year. O halong sir sa imo lakat subong nga adlaw. Sige Action Boy. Okay, sa kay Nora Villalon, hi to Nancy Bantillo. Sa kay Alex Montesa, sizzling beef with broccoli. Lasagna, ayos na kung wala Valenciana. Bongga. Action Boy si Joel Madalogdog. Sige. Si Sige. RR Montuarhinio, white malimpyo nga budhi. Yes. Ama siya kani white symbolizes purity, di ba? Okay. Tinlo ang budhi. Z Alunan, watching from Hong Kong. Good morning man sa imo, kag Merry Christmas and advance Happy New Year. Vanessa Mayo, daw totally 80s ka bala, Dorel, Miss Dorel. Daw totally Gali. 80s. Kay, you know, Action Boy, I love wearing laces bala. Okay. And dresses, mga long dresses. Kaya ka komportable ko, Action Boy. Komportable ka. Yes, perfect. Jobel Remigio Baldonado, good morning. Standby na sa mga balita lokal. Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Oras Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginapurbahan sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod ang 42 milyones pesos nga supplemental budget sa katapusan ng virtual session para sa 2020. Sa kahapon nga adlaw sa virtual deliberations ng SP, ginapurbahan ang 42 milyones nga supplemental budget, 21 milyones diri ang para sa gratuity pay sa mga contractual kag job order workers, samtang ang 21 milyones ang para sa expropriation o kon road expansion project para sa masunod nga tuig. Ang pondo ang gikan sa savings sa syudad paagi sa vacant positions halin Enero 1 to 2020 to October 31, 2020 kag iban pa nga maintenance and other operating expenses ng SP. Sunod kay Councilor Cindy Rojas sa chair sa Committee on Finance and Appropriation, makabaton sang 3,000 pesos nga gratuity pay ang contractual kung job order workers kung nakatrabaho sang kapin 4 ka bulan. May gratuity payment nga 2,000 pesos nga pagabatunon ang mga nagtrabaho sang masobra 3 ka bulan, apang manubo sa 4 ka bulan. 1,500 para sa mga nagtrabaho sang masobra 1 ka bulan, apang manubo sa 3 ka bulan. 1,000 ka pesos naman para sa nagtrabaho sang manubo 2 ka bulan. Ang paghatag sa sining benepisyo ang base man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginanunsyo ni Governor Bong Lacson ang paghatag sang 3,000 pesos nga gratuity pay sa kada job order employees
sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental. Inikadungan sa pagpanagtag sang gift pack sa mga JO bilang pagpasalamat sa maayo nga trabaho sa tagsa nila ka mga assignments. Naibaluan nga wala malakip sa mga ginatagan sang benepisyo subong nga holiday season ang mga JO employees. Ang one-time gratuity pay sa mga JO ang nabase sa Administrative Order No. 38 nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Negros Occidental ang may kapin 600 ka mga JO employees. I also inquired if the SRI can be exempted from the salary cap. Hindi pwede ko, no? It's not within the discretion of the President. The SRI was a discretion of the President, but to not include it in the computation of the salary cap. Kapagin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Samtang nagalaom si Governor Bong Lacson nga hindi maglain ang buot sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa pagabatunon nga Service Recognition Incentive o SRI. Ini matapos ipalayag nga 1,700 kag hindi 10,000 pesos ang pwede nga mahatag bangod sa kakulang sa savings sa personal services. Sunod kay Lacson, wala sa poder ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-exempt sa SRI sa computation sang salary cap. Una dirigin pahag ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II nga ang savings sa PS amo lamang ang pwede nga makuhaan pondo sa paghatag sang SRI. Ang savings sa PS nagalambot sa 5 ka milyon ka pesos, nganit tag 1,700 pesos lamang ang SRI nga sarang mahatag sa probinsya sa masobra 3,000 ka mga empleyado sa gobyerno probinsyal. Ginaprobahan sa presidente ang one-time incentive nga tubtob 10,000 pesos bilang pagkilala sa performance sa mga government employees karon nga tuig. Padayon nga nagapanumdum si Vice Mayor Elcid Familiaran sa publiko nga hindi magsalig nga ang syudad ang ginpaidalam sa gihapon sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ para sa Enero 2021. Ang MGCQ ang pinakahalog o kung pinakanubong ang community quarantine nga ginapatuman sa Pilipinas. Sunod kay Familiaran, hindi dapat magkumpiyansa ang publiko bangod man sa pamahog sang bagong COVID-19 strain. Sunod sa opisyal ang iban nga pungsod ang liwat nga nagsira bangod sa bagong strain sang virus nga madasig nga makapanglaton. Kamayara sila sa ikasara nga maghatag sang bulig pinansyal sa mga tawo. Para sa Vice Alcalde ang paghalong nagid lamang ang sara nga maghimo para pinan ang kaugalingon kontra sa bagong strain sang virus. Base sa real-time data sang Bacolod EOC, manubo 50 aktibo nga kaso sa syudad. Bacolod City will be under MGCQ for the whole month of January. Well, pwede tayo magsalig yapon ang virus at yapon impact may new COVID strain na nagsulod eh. Hindi na natin di uwi, so ganito pa mo kung narinig which is very contagious. Ang kabahin sa payag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Nagapabilin nga mapag-on ang local political party sa Negros Occidental nga United Negros Alliance. Ini ang gipasiguro ni UNEGA President Vice Governor Jeffrey Ferrer matapos sa ang assembly sa partido sang nagligan nga Disyembre 19. Sunod kay Ferrer, may pila ka mga konsehal nga miyembro sang UNEGA ang nagsaylo sa ibang nga grupo, apang may 14 sa gihapon ka mga alkalde ang nagapabilin sa ilang nga partido. Magluwas ni may mga anay alkalde man ang panahon nga nagasuporta sa UNEGA. Ginklaro sang Vice Gobernador nga maayo sa gihapon na relasyon sang UNEGA kag sa karibal nga grupo nga Love Negros Team nga ginapamunuan naman ni Governor Bong Lacson. Disyembre 18, si Lacson mo nagpasumpa sa bagong mga opisyal sang UNEGA. Sa din si Sagay City Mayor Alfredo Marion III ang ginilaher bilang chairman, samtang presidente naman si Ferrer. Nagpanguna ang syudad sang Cabancalan, Negros Occidental bilang most competitive component city sa Western Visayas para sa tuig 2020. Ini ang resulta sa ginpatigayon nga 4th Regional Competitiveness Council 6. Ang award ceremony ang ginhiwat kahapon nga adlaw Disyembre 29, 2020 sa Zuri Hotel, Mandurriao, syudad sang Iloilo. Ini nga aktibidad ang gin-develop sa National Competitive Council nga mo nagakilala sa mga local government units kung may maayo nga performance base sa resiliency, economic dynamism, infrastructure kag government efficiency. Ang amo nga pasidungog ang isa ka dako nga achievement sa liderato ni Mayor Pedro Zayco Jr. Nagdaog ang Cabancalan sa mga masunod nga kategorya mo ang rank 1 sa resiliency, rank 2 sa economic dynamism, kag rank 2 naman sa infrastructure.
Sa katapusan ng bahay sa ating balita lokal, isa ka na kong hangkat sa mga local chief executives ng Negros Occidental sa kabukusan ng 2020 ang pagtap na sa COVID-19. Inihangin pahayag ni Governor Bong Lacson sa katapusan ng press conference sa Governor's Office para sa karon nga tuig. Sunod kay Lacson ang pagpahamtang sa nauna nga COVID-19 Molecular Laboratory sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay ang isa sa pinakadako nga nahimo sang gobyerno probinsyal sa tuig 2020. Dunga pa sang gobernador, ini ang unang laboratorio nga napatukod sang local government unit sa Western Visayas nga nag-umpisa sa mag-operate sa Hunyo 1. Nagpasalamat man si Lacson bangod sa piyak sang pandemya, nagpadayon sa gihapon ang pag-implementar sa mga programa kag proyekto sa bug-os nga probinsya. Well, I guess the challenge, not only for me, but for all chief executives was really COVID-19. Fortunately, here in Negros Occidental, we were able to establish the very first molecular lab by an LGU here in the region. Ang dugang nga pahayag ni Governor Bong Lacson. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Okay, good morning na sa aton nga mga good morning liwat ha. Dahil lang kayo una ako na anem lang ako nga sa kwan ko sa gid sa ako nagaagyo. Si amigo naton Roberto Juan Bolgallo dira sa may Las Vegas, Nevada. Good morning kag advance happy new year dira sa inyo kay Ma'am Alma. Kita ko si Ma'am Alma kahapon. Although dugay na ni guro nga video guro pagpuli pa na din nila. Kita ko sa video. Daw kana manglis Ma'am Alma magambal.
Very ano gali, very slang. Slang. Kana. Slang gali ka tama. No? So kung mag-istoryanay ka mo daw magkita ka mo basi super be ready man. Be ready ka na action boy. Kasi lang makita na kami may istorya kami blad duga-duga kita mo na di ba tululo ng dugo sa ilong mo blaw. Madala ka gid pa ni action boy Pero kwan siya ng kada very American sa mga po very clear. Very clear. Amo gid man ang mga Pinoy action boy once clear gid ang Pinoy ang magambal English. Ang Pinoy lang pinaka-clear mag-English action boy, diba? Doon tayo problema sa dila tayo eh. Wala tayo problema Ay, sa ibang mga countries may problema sa R, may problema sa L. Kita ang kumaga sa pronunciation Philippines is are the the best. Ikaw na itong Phil Alonsagay. Good morning dira sa Tokyo, Japan. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, no? Kay Basilio Dominador Artificio III. Good morning sa imo. Sa kay Andre Polanco, Merry Christmas. Michael John Season, Maria Luisa Melos, good morning. Si Luing. Yasuke Cardones, good morning man. Remia Garcia, of course. Sa kay Toto Torres. May agad na. Kay Maribel, good morning. Kumusta ka nila sa inyo, no? Marjorie Villaflor Tipsay, Marge, good morning man. Kay Isaac Dira, may aga. Teresa Linaha Kayaw, mapag-greet lang ko birthday, happy birthday sa anak ko. Von Kayaw. Von Kayaw, happy birthday. Happy birthday! Okay. Engineer Ernie Earl Bailon, good morning man. And Merry Christmas and Happy New Year. Joel Remigio, ako na Joel Remigio Baldonado. Si Armon Tuwa Rehinio, niyang kalendaryo ko, ginasukot sa Aksyon Doors. Wala ko kay kadumdum nga isa kalendaryo sa akon gali ni. Ala, problema na kalendaryo. Hapita. Hindi na pagproblemahan mga kalendaryo, bala, hapit lang di bala. Oo. Kay ang tanan diri nga kwan. Yes. Oo. Hatagan siya sang kalendar, basta mapit siya. Pero kung wala na kalendar, basta ubos ng blaw. Baka pakit kalendar eh. Bakla ng kalendar para sa iya. Leonard Antiporta, good morning man. Josette Magua de los Reyes. Sa kay Ems Marhen Magbanwa, Happy New Year man sa imo dira. Ay kay Alex Torres. Advance sa Happy New Year, gaya blooming gid Action Doors. Pasko ako dabi. Ay kala, blooming gid Action Doors. Pasko ako dabi. Ay kala, may kalendar. Migo ko Alex Batiles sa Bago City. Good morning. Mayo na niya. Kaya ba naka-retire na niya ho? Tiyan mo na yung mayo da. Retired champion na niya. Retired champion. With benefits. Ubin pa kay pulis mo. Okay. Ubin pa na yan. Retired champion. Yes. Daday Hilado. Kag sa pamilya Hilado kuno sa Alice, good morning. Okay, go. Nonito Novero, good morning Action Boy and Action Dorel, always listening. Dras may Granville 1 Mansilingan. Advance Happy New Year to both of you. Ask ko biliog, DY Easy Calendar. Stay safe kamo always, God bless. Hapit lang di sir kay tagan takasang calendar. Si Ma'am Alma Alvarez Gallo. Graduate na sa Bachelor of Education. Diba si iblang ang major bala English blau. English. Kaya very Basic English. Kaga very clear mag-English. Bongga no, China ul. Sana. China ul. Basta good morning Action Boy. Okay. Yeah. How are you? I'm fine, Lin thank ay you. nisang silay. Ay! Taho. Sige. Stand by na sa dugang nga mga balita. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Detalye na sang mga balita nasyonal.
Ginapasabat ni Senator Risa Hontiveros ang gobyerno angon sa ginaligar hindi otorisado nga vaccination sang mga top officials kag soldado. Kagin pahayag ang black market para sa unregistered nga COVID-19 vaccine ang hindi dapat nga pag-itolerar o tolerar. Sunod sa senador, hindi safe kag illegal ang ginhimo kag klaro nga gin-smuggle ang bakuna. Una din mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang nagbulgar nga may pila kakatapos ang militar ilabi na ang Presidential Security Group ang nabakunahan sang COVID-19 vaccine. Ginpasiguro sa Malacanang nga wala ginilabtan ang pondo sa gobyerno para sa vaccination batok sa COVID-19 sa mga miyembro sa Presidential Security Group o PSG. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ini nagakahulugan nga wala sang bayulasyon sa prioridad sa gobyerno para sa COVID-19 vaccination. Una ginpahayag sang PSG nga mga miyembro sa Close and Security Detail ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginbakunahan sa tuyo nga masiguro ang safety sang mataas nga opisyal sang pungsod batok man sa virus. Ginklaro naman sa Bureau of Customs nga wala ang ahensya nakabaton sang formal nga komunikasyon angon sa importasyon sang COVID-19 vaccines nga ginhimo sang Presidential Security Group kag kaso administratibo kag sibil ay pasaka batok sa manatungdan kung mapamatud-an nga smuggled ang bakuna. Sunod kay BOC Assistant Commissioner kag spokesperson Philip Vincent Maronilla, ang tanan nga COVID-19 vaccine nga nagasulod sa pungsod dapat mag-secure sang permits gikan sa Food and Drug Administration. Una ang gitbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte nga may mga Pinoy lakip ang miyembro sang militar, ilabi na ang PSG, ang nabakunahan na sang COVID-19 vaccine kag ginaligar gikan sa Chinese pharmaceutical company nga Sinopharm. Ginako ni Presidential Security Group Commander Brigadier General Jesus Duran III ang iya unit nakakuha sang libre nga COVID-19 vaccine apang wala ginpalayag kung sino ang source. Sunod kay Durante, ginhimo sang PSG ang desisyon kag si Presidente Rodrigo Duterte lamang ang may ihibalo. Dugang pa rin Durante nga ang PSG mismo ang nag-research kung ano nga vaccine ang ibakuna para sa close in security personnel sang Presidente. Nagapamalibad si Durante nga magpalayag kung sino ang naghatag sa ila sang vaccine sa rason nga maghimo mapektuhan ang vaccination kag procurement sang gobyerno. Sugatao naman sa mataas nga premium sa mga miyembro sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa masunod nga tuig. Kasunod nga ang health insurer na talana ang magpatigan sang contribution rate adjustment sa 2021. Ginpahayag sa PhilHealth nga ang implementasyon sang contribution rate kag adjustment sa income ceiling para sa masunod nga tuig amo nga ipasiguro nga may nagakaigo nga pondo para sa healthcare benefits sang 110 milyones ka mga miyembro nga ginamando sa Republic Act 11223 o kunang Universal Healthcare Law. Ang premium rate nga paabot ng mga saka sa 3.5% sa bulanan nga sweldo halin sa 3% sa karon. Ginaprobahan na sa Food and Drug Administration ng FDA ang Phase 3 sa clinical trial application sa Johnson COVID-19 vaccine. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, ang Johnson COVID-19 ang muang gin-develop sang Johnson & Johnson kag sa karon pending pa ang Sinovac kag Clover. Ginklaro lamang ni Domingo nga ang pag-aproba sa trial application hindi makagarantiya nga ang Pilipinas makakuha sang supply deal sa nasambit iya nga bakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Kag sa aton mga
Sige, morning liwat, Daday Hilado, Nito Novero. Sa Good Morning Action Boy and Action Dorel. Always listening here at Granville 1, Mansilingan. Advance Happy New Year lang. Asko Bilihog, DYEC kalendar. Mga yo. Sang kalendaryo? Wala nakagina Action Boy. Okay. Yes. No problema, Nets Bonits. Di sino nito Ang bala ko siya nga hapit lang di siya kay kaanta siya. Okay. Kuan mo nagali. Naka-commit ka nagali. Oo. Kagina bala. Ay, wala ka pamati mong. Hindi ko mati. Happy Dr. Jose Protasio Rizal Day. Sige. Kompleto gidya. Actually, hindi sa happy. Kaya muna yung pagtiro kay Rizal mo. Oo. Commemoration na isa. Oo. Pagdumdum lang. Sige lang. Zoraida Lucero. VJ Hunko Limbo. We are happy to hear you again. Ay, salamat to. Kaya kahapon medyo tayo ng problema, no? Elizabeth Casuyon. Sa kay Jocelyn Andrada Tiangson. Good morning, man. Ronnie Villanueva. Get well soon sa akong asawa nga bag-ulang na operahan sa gallbladder. Kay salamat sa nagbulig pangamuyo. Ay. Sige, man kay successful, ano? Yes. Pari mo Bia Jonathan. Ay, good morning. Subo ara sa Face NGC. mask Siguro yapit, kapag Tonya, deliver po. Sino delivery niya na po din sa NGC, man? Si Mayor? Mga ginabal... Gabaligya siya sa mga call center. Sa call center, gusto pa si NGC. Abi ko ya, sa NGC, kasi kabaligya po Basta may gabakal man sa NGC. Abi ko si Mayor Bing, yung deliveran niya sa Hambala pala si NGC. Mayor, bakla niya mas... bakla niya si Pari Jonathan. Grand Katumay. Happy holidays sa tanan nga loyal listener. From Kalumpang, Bukana, Ilog. No? Migo ko Glenn Santa Ana. Good morning man sa imo, Migo Glenn. Pare Glenn. Ano ang ambal mo siya nga Paskuhan niya. Kung ano ay mangyapong kaabot man, ito pasali, gaw. Pasko, dason niya nga. Wala man siya nga, basi nga tuig, goro. Basi dason tuig pa ya. May man sa gali. Linggo Pasko, ako niya wala 5. Very good, very good. At least gambal siya, wala problema. Wala siya gambal nga. Wala problema, kaya may magpapamasko Ako nga ni, kanong damo sa pangayo sa akong Pasko, nayawan ko kuya. Sang balibad sa ila. Ha? Iyawang kag... Nang balibad. Ikaw na gid siya Saan? Ano rin ba? Nangako sa niya aga may wifi mga takdo makadto. Pagka udto may ara man mga tagduwa, tagtatlo man. Pagka hapon-hapon mga taglima sa tawalo kadto. Ikaw na gid siya no? Di wala gid ko sa mga dagan minsan isa. So nagpakapoy-kapoy lang sila to sing mo kadto. Di ba? May grumabutan ko na sa akon nga gate ay. Buwas lang ako mamaskwa. Kundi pag-abot nila buwas naman. Nakaalam, gid yung blessing Action Boy. Wala lang grumabutan ko ay. Buwas lang ako mamaskwa. Sa tanan ko ay hado balik ka mo buwas. Kaya para pagka-buwas naman. Perte na. Mayo gin Action Boy. Okay. Tere Simpron Yong, good morning sa imo. Sa kay Sandra Villaretti dara sa Sumaga, good morning. Marcel Alik, Lansga Mama from Saudi Arabia. Sintos Rose, good morning man. Carlos Diamante Retita. Sige, standby na kita sa atong dugang nga pagpangalagad. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:41. Kag sa detalyer, Balita International, naka-record ang India sang bagong kaso sang mas makalalato niya sa isang coronavirus nga una nakitaan sa United Kingdom.
Gilayon ginbutang sa isolation ng anam ka individual nga gikan sa UK. Ang sambit nga bago nga variant ang ginakabig nga mas makalalaton sa isa nauna nga strain sa COVID-19. Uredre, isa ang India sa nagpatuman man sa travel ban gikan sa UK. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, nagkatanya karon ng Philippine Airlines ang discount sa mga uniform personnel para sa domestic flights. Ginpahig sa PAL sa isa ka statement nga mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Philippine Coast Guard kag Bureau of Jail Management and Technology maka-avail sa 20% discount sa pila ka fare brands. Ang holiday discount magalawig ini tubtob Disyembre 31 sining tuig, samtang ang travel period ang tubtob sa June 30, 2021. Ginpahig sa PAL ang discount privilege ay ga-apply ini sa base fare sa ila economy saver kag sila pinili nga super saver fare brands. Ginpahig sa PAL nga ang mag-avail sa pribiliyo dapat magpresentar sa yes nga AFP, PNP, PCG, BJ, MP identification. Ang ining special offer para lamang sa aktibo nga AFP, PNP kag PCG Filipino personnel suno pa sa PAL. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 15 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 28 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Kag sa ito naman nga balita entertainment action boy, masubo ni para sa part ni Asia's Nightingale, Lani Misalute siya bala. Kaya duha ni sa sang iyaban na action boy na ang tawag sini na bungol. Bungol. Ang piyak nila nga Dulunggan. Oo, dulunggan. Wala kong to. Tuo action boy. Tuo dire no? Oo. Syempre. Wala na din no? Inam lang may porsiras mo munong to. Kung Hindi po sira. Relo mo Relo wala. wala. Tuo. Kisagatalang ko na sa kanan at kaliwa mong kakanan to no. Correct. So ang action boy kay man nagka-suffer ni action boy sa bacterial meningitis na ginatawag. Amo ni nang duha gid sila action boy. Una-una ko na iyaban nagindala sa ICU sa 2 October. And then siya man dayon ang pagka the next morning, siya man ko nagsuffer sang pananakit sang ulo, kag do hindi ba intindihan. So mo to gindala man siya sa ICU kag naibalo ang action boy nga mayara sila sa ginatawag nga bacterial meningitis. Di para sa part yan ang syempre emotional man siya nga announce bala sa isa ka talent show sang GMA ang The Clash. Familiar ka na? Kanta-kanta. Okay. Oo. Singing singing contest. Abi ko na sa ng online, virtual nga klase sa eskwelahan. The Clash. Very boti mo. Class na ya. Ano mo ya? Clash. Ang dila gali pilit sa babaw. The Clash. Dila pilit sa babaw, Clash. Tula man. Gasungaw gali sa imo nga Clash. Yes. So, amo na action boy, pero hambaya man, pero kung amo na ko nang ginatag siya nga challenge, ti okay lang hambaya, I'll take the challenge. Hambaya. Sila action boy, mayaran sila sang ginatawag vestibular dysfunction. Hindi sila kalakat kung sila sang alalay. Kasi syempre hindi kabati. Kaya hambaya sa party ako no budlay, kasi syempre singer siya. Hindi siya kabati ba siya -1? Tapos pagidaan action boy, di ba dumas mas baskog para sa ako niya, ang hearing sa ako niya. Right. Mas anting. Ang sa right ko nga ears, ang sa left. Amo tingala ko isa ko nagabalik tapos piya ko may sumpon kapag idyan no. May nasumpon-sumpon. Hindi ka magsisya sa Dorel man. Dapat dapat. Unang isa doon mo na. May stiff neck lang. Pero anyway, action boy, bulo ka naman magkanta. Giniya si Lani Misalute action boy. Amo gani nga Asia's Nightingale. So mo na kabay pa nga walang puwasan niya gid in action boy. Pero Asia's Nightingale man siya. Maturo na nga may kuano. Natural na iya action boy ni Joms. Sige, praying for her recovery action boy kag sa iyaban. Ganit man. Hindi pa ina lang tong balita tong si Claudine Barreto to. Si Claudine Barreto action boy naot dan kuryente. Wala ka bayad. Wala ka bayad. Ay naunsa man oy. Claudine Barreto. Hindi mo. Basta nalimtan niya lang guro. Si Manang Gretchen. Basta siguro nagsalig sa action boy sa bayanihan. Balita sa sports, bukas ang PBA nga iparagtag sa ibang nga liga ang ginhimo nila nga pagpatigayon sang bubble games.
Ginpahag ni PBA Commissioner Willie Marshall nga handa ini nga ipanghatag man kung paano nila ginsugdan ang among pagi para hindi maglatnanay ang mga players kag staff. Pila sa posible mahimo sang bubble games amo ang Philippine Football League kag Premier Volleyball League. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Nagstatong mga ka-action. Mayong aga and energy. 2 days to go na lang mga ka-action before sa natin sining New Year. Okay, siling ni Ma'am Vanessa Mayo, better late than never ang Pasko Action Boy and Miss Doris. At least At may least may ara. ara. Ay, wala dyan problema, Ma'am Van. Yes. Willing to wait. Willing to wait. Thank you, Ma'am Walang Van. problema sa amon. No problem. No problem. Action boy, good morning. Gili sa Vice President sa Energy Fans Club, Sir Rajan Tan Villalon. Kaya nag-chat siya sa akon. Good morning. Okay. Good morning, Rajan. Sige. Good morning, Rayjan. Oo. Makuhan kita, Nay, masulit ang papremyo sa Action Radio. Kahapon, wala. Kahapon, wala tamo, no? Sumayari kita sumong. Standby! Mabunot, anay si Action Dorso sa atong sining possible winner. Kabay pa makasabat dayon. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, masikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, ari na ang ato sining possible winner karon nga aga sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Taga? Barangay mo Uy, siguro ay. sa ako ni nga barangay. Kilala mo hindi? Kilala, of course. Sige, nag-ring na. Ay, kakabay pa makasabat. Hello? Hello? Hello, morning. Ara si Juan, ara si Antonio. Yes, ako ni. Ay, Antonio, ikaw ne. Antonio Kaluskusan. Yes. Oo. Si Action Boy Duran na. Boy Duran, kag Dorel, Cabatu. Ay, very good, very good. Oo. Klaro na ang Di ka nadampi sa puro gold medal sa mga panukoy man? Tubangan, iskilahan. Tubakan kag iniskulahan. Ay, iniskilid, inindalan skilid. Ay, very good, very good. Ha? Sa tubangan, isang iskilahan. Sa Piak Dalan? Oh, okay. Sa highway. Sa highway, gid. Ay, very good. Di ka kuhan na gobra? Ha? Wala beautician. Beautician. Ay, si Antoinette. Antoinette din daw sabi ko na sa iyo eh. Antoinette Kaluskusan, no? Beautician gali. So, Action Doors, kung kay beautician si Antoinette, kung magpa-beautify ka, pwede ka di siya gali. Gali, no? Sige. May kwan ikaw? May parlor or? May parlor ka, Antoinette? Sa din ang parlor mo? Balik na service lang ko, ari lang ko sa balay. Okay. Home service lang gali. Home service. Sige. Very good. So, Antoinette, ikaw ang aton nga winner sa aton nga sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod sa karon nga adlaw, no? So, hulaton mo lang ang aton ang text dira sa imo sang magluwas siya sa remittance center, ang station mag-text na sa imo da para mabalaan mo sender kag ang numero sa nagpadala sa imo nga premyo, ha? Thank you. Okay, so padayon lang sa Action Radio Bacolod, okay? Pamati na kami decade na. Mga 20 years na. Sige. So, congratulations and Merry Christmas and advance Happy New Year. Merry Christmas, man. Thank you, Kate. Sige. Si Antonio Kaluskusan sang puro gold medal, Barangay Pahanukoy. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio. Salamat sa pagserbi.
Aksyon Radio. Okay, Action Radio Philippine Standard Time na 7:51, no? At ablang abang kong inablang si Ma'am Alma bala Galyo na Miss Silay. Oo. Ginpadalaan ko sa picture gisang during sa time nga Nag-Miss Silay. Nag-Miss Silay ka, uyat sa September, may corona. So, believe ka? Wala pa ko kita. Wala Hindi ko namin ko kay Miss Silay sa believe ka? Kay sa Ma'am iya? Alma, believe ka? Ate, ui. Ako yang believe ko ya kay One Ball ya. Naman. Ti, aba kong Na-achieve Miss Silay yan na Miss nakuha Silay, mo ya. nakuha yung Miss Silay. Daw kaya mabilib, pero ti abilidad pagid Di ya. kay ba si Mr. ano man siya, taga din kay si Sir Rupert. Tiga din sa Bakulod ya. Ti wala chance. Ikaw Basta lang na kay ni kami Mr. sa una sa Mr. Bakulod, basta wala kalaog. No, ay mali mo Lain. yan. Nga, ma'am, being a candidate, dara, is a honor enough. Hindi ba? Oh, of course. Alangan. Ma-agree na lang higo yan. Sige, go ah. Sige. So, sa atin Gagawa. dito, Special Action Boy, kung hindi matapos, te boss eh. Arib lang mga pagpati sa pagsugalaw sa bagong tuig. Correct. Damo, sa din na, sa Pilipinas, kung sa ibang pungsod. Diri sa Pilipinas. Sa Pilipinas, okay. Una, Action Boy, sa bagong tuig, kung hindi maghanda sang manok, kay malupad ang grasya. Ay, Pinoy na Pinoy. Di ba? Oo. Teka, Ano, bimalupan ng grasya, kaya maganda ka man, kuha naman na pakpak. amo na gani. Gani, May pakpak pero hindi naman siya kalupad, kaya wala na sang balahibo. wala Sang na bobo. wala na. May pakpak Diba? na sa kay Mayara, gani nga chicken wings eh. Chicken wings. Mayara man gani nga wings unlimited, di ba? Yes, of course, nan. So, mo na Action Boy, pila sa pagpati sa aton nga mga akon sa mo, nambot away ko ka-remember kung last New Year nag-chicken kami. Pero duway ko niya kabati sa mama mo na sa mo to ya. Hindi mo na siya gali. Sa inyo ya. Wala ka maganda chicken or ganda. Mayara mo lang kami isa, galing kayo din kita, sudaan lang isang gabi, 31. Hindi ko dumdong kung Gani ako man, di ako wala ma-remember. na sakon. Although kabati man ko sinapo, do wala na sakon niya kay way ko kapati sa amo na ang grasya ya. Bonano na nga. Grasya, ginaya, para ginaya. Taga ka sa Ginoo, grasya, mahanda ka manok, paluparon niyang grasya. True story. Pero meron, gid man biba niya gapati sa atin. So, we need to respect There's nothing that. wrong with sa mga belief nga muna. Pero galing ka depende mo na sa imo kung pati ka kung hindi. So kung maganda ka manog, gakamang ang grasya. Hindi siya manog. Wala man manog ginahanda sa kuan oy unsaon man ka oy. May ara man nga kaumanog. Kinsa. Ah, Meron ka kao manog siguro pero wala man pud siguro gahanda no sa New Year no. Unsaon na lang. So, mo na siya boy. Ang iba na batian ko na nga hindi maganda manok kay malupad ko no ang grasya. Pero no. Sa kasal naman ko yan, kuno yan, hindi maganda ko no manok kay malinupad mga kaldero kag taklo sa kaldero mo da. muna. Kalay. So, next Action Boy. Amo nang istorya sa amigo ko. Nya, sus pare. Pagkasal namon, ang mga maninay ko, wag sila magambal ya. Nga ano pre nga ang regalo nila sa akon gali nga mga kaldero kag mga pinggan gali may pakpak. Nga ko nga ako galinupad ng permis balay. Kay ginahaboy siya. Ay, no, so nang pakpak ano kay galinupad permi. ha? Galinupad permi. Awan dati may pakpak gali pare. Pero kinamalaw siya, basta irresponsable ka, pre. Kalay, si wala siya kaunon, guro, pre. Sino ko pag linupad pre, way ka gina-itchan ni Mrs. mo kuring. Ya permi gina-itchan niya ko na kuring. Amo na. Amo na kami kinarusan sa kanila gina-itchan sa kuring. Pero, teka pa nga buhay, Kung Action Boy. magkano sa pula. Oo. Pagkaaga na, ano nang mo ginitsahan naman ko ni Mrs. Kuring. Kaya may may mga kinarusan makara siya. Ay, kaluoy man sa iya. Hambali din, si Action Boy, kung buhi, guro nga manok, ang ihanda mo, ti malupad, ikon luto na, hindi naman nakapalagya. Kaalam kita kay Dennis, amo na siya, Dennis, sulit lang. Pero doon mo din, minsan luto na may wings na ha. May wings sa Japan, unless kakasun mo ang wings yan, no? So, next Action Boy, hindi ko na maghanda sang tiil sang baboy kaya para hindi magkamang ang grasya. Amo na? Oo. Hindi mo talaga. Tell lang yan, tabi. Ambot gani ako malakot. Hindi maganda. Kay man, ari pag ito, magluwas hindi ka maganda sang tiil sang baboy. Tilawas yung baboy eh.
Kay tiil mo lang din ang kabutang mong. Hindi maganda sang tiil sang baboy. Kaya basi may raga crispy pata. Ito yung crispy pata. Bala pa, akag dala na tiil, no? Kag iban, dinaga, mana. Hamon na karon niya. Kaya halin mo na sa tiil, halin mo na sa kuhan. Basta importante wala tiil. Sige. Na-process siya. So, next action boy. Ano So, nga wait, taka baboy, kumpol. Para hindi. Pero tiil. Pwede. Kaya ko tabi baboy, biya kumpol. Oo. So, lechon kami, tiil ginaya mo. Gani. Alang-alang away na tiil. Pwede man belly lang eh. Belly lechon lang. Kagamay na kung dako ka mga pamilya, ya. Kung dako ka mga pamilya, ya, hindi na kayo kung lechon belly. Dako nga belly. Wala problema na. Ot doon mo lang siya ang... Alam mo ito ka na suggestion ko. Ita ka lang baboy nga kumpol. Kabudlay. Very rare na walang baboy ang kumpol. Yaw, kagid makita. Sige, matapos na lang ang tuig. Wala kagid ka pangita sang kumpol nga baboy. Sorry, pag action boy, do ka... So, dumakamba kagid. So, ano na handaon ta? Kaya hindi ka man kuno maghanda sang isda. Para hindi ka kuno daog-daogon sa pag-abot sang bagong tuig. Ay, anong labot sang isda sa pagdaog-daog sa daw? Ay, do hindi mo na. Pero amo na kono action boy. Sa bagay. Iyan actually, ubras ang mga nang kanda nang daw, wife lagi na handa kung... Amo na. Kaya matinapay na lang. Ano, may handa. Matinapay, nagmantikilya, alam naman. Mahimo, tadi balas ang layib. Lili. Kalain, sa mga superstitious belief. Sige. So, meron pa mong, sige, boss na lang. Kita mo yapon na po, boss? Yes, meron ako tomorrow. So, tapusun ta na, boss, tapusun ta na, boss. Sige. So, kung minsan, kung handa din namon, basi siguro matinapay na lang kami ni kag soft drinks. Hindi ko pa tayo isang listas na akin, basi maglingin ulo ko. Joy Dulon, good morning. Marcy Rumbines Junio, may agaman si Marcy Rumbines Junio. Utod ni siya ni Kagawad Melchor Baroka Rumbines. Okay. So may hinubaan. Ni siya sa bago, ni siya classmate ko na siya. Okay. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. Ikaw po din sa Aksyon Art tayo hupon. 2 days to go before 2021. Be safe lang mga ka-aksyon, especially sa mahilig magpalupok pala. Halong lang, ano? Ang inyo din ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.